Duwa ka establishmento sa syudad sang Sipalay ginpapanaugan sang show cause order sang Social Security System. Ining balita ang aton gintutukan. Kaupod ang race team o kon run against contribution evaders ginserbihan sang show cause order sang SSS ang isa ka balaligyaan sang tsinelas kag isa ka gasolinahan sa syudad sang Sipalay. Suno sa SSS ang mga nasambit nga establishmento ang ginatagan sang show cause order matapos mapaslawan nga maghatag sang contribution para sa ilang mga empleyado sa sulod sang pila na katuig. Wala nakabayad sang contribution sa ilang mga employees. Ginabisitahan sila natin, sir, no, from time to time para ma-remind sila sang ilang mga obligations, responsibilities para sa ilang mga empleyado. Ang magbayad sang inchakto kag mag-report sang inchakto man sa ilang mga empleyado sa SSS. Dugang pa ni Avila, obligasyon sang employer ang pagparehistro kag pagbayad sang contribution sang ila empleyado kag ihatag kung anuman ang mga benepisyo para sa ila. Kapanawagan, tas sir, no, sa tanan nga mga employers under sang jurisdiction sang SSS kabangkalan. Kung may mga empleyado sila nga i-report tayo nila within 30 days ang ilang empleyado. Kung mag-hire sila sa ilang employees, ang unang nila pangitaon ng SSS number. Kung wala, pwede na nila pa-applyan na sa number. Kag hulugan nila sir sang inchakto based sa actual nila nga sweldo. Ginatagan sang 15 días ang mga nasambit nga establishmento agod sabto ng show cause order. Sa tion nga mapaslawan sila nga maghatag sang sabat ang mga tag-iyang mahimo pasakan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 11199 o kon Social Security Act of 2018. Upod kay Rinald Castillo, John Sala. 1 Western Visayas.